Ginapaandaman sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o Pdrrmo ang mga manugpangisda sa island municipality sa probinsya sang Iloilo nga likawan ang pagpanagat kung malain ang Tiyempo. Suno kay Pdrrmo Chief Cornelio Salinas, tuman ka delikado ang pagpalawod kung may bagyo kung malain ang Tiyempo gani nga dapat hindi ini pagresguhan. Dugang pa sa natungdan kung naga-issue sang gale warning ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa, nagapagwa man ang Pdrrmo sang advisory para sa mga pumuluyo agod nga mapabili ng safety kag malabot ang zero casualty tion nga may bagyo. The same, no? Kung may weather forecast kita, likawan gid naton nga magpanagat so that nga ang gale warning ang persasang pugada hindi naton masugata. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.